Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:21. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig magapalayag na sa sing adlaw sang Huwebes, ika-11 na kita sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? 4 days na lang ang nabilin before pa man mag-end ang Modified General Community Quarantine diri sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Ang pamangkot sang tanan, kamusta? Anong matabo sa aton after June 15? Manyo normal na kita or magapabilin sa MGCQ? Ay, perte. Plus man diri sa syudad sang Bacolod ho, yara na sa ika-19 nga pagkuanaton nga pagka-positive sang COVID-19, ika-19 na nga COVID-19 patient diri sa syudad sa Bacolod. Bangod sining latest mga kaaksyon nga taga Barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Ay pertete gina lantawon tani kay kahapon ang Barangay Bata na tigayon gilayon nga nahatagan sang nagakaigo nga tikang ang area kung sa dindra nagapauli ang patient number 18 plus ang patient number 19 kagabilang nila na ginpagwa ini sang City Health ang informations and basi posible sining aga
may ginahimo man silang tikang no dira sa area sang Barangay Alihis. Do hindi mo maintindihan no, do kada adlaw daw may isa, daw may ay porte. Sige, pero ti samtang yara kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan, ang tiyempota do hindi man mayong kondisyon kay nagatulo-tulo man ang manipis nga ulan. Since panika inasang kagahon mga kaaksyon pero ti kabayunta nga yara lang sa mayong kintangan ng halos kalabanan naton nga mga kaaksyon kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw magapabilin kita sa aton sining puluyan. Ay, do hindi pa ya klaro, no? Do hindi pa klaro mga kaaksyon. Ay, perte. Dapat naka-stay put lang kita sa aton sining mga puluyan. Saway dapat nga kaladtuan sa sining adlaw. Kag kung may kaladtuan gid man, dapat naka-face mask kag social distancing lamang mga kaaksyon. Kaya mo malaling importante mo nga hilimuon nato, no? Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Sa mga kapurokanta kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod, kabayontang mayo lang ang aton sining kaimtangan. Kag kalakip man mga kaaksyon ang aton sining mga kauturan outside sang syudad sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Ayos lang? O sige Ay, pertino. Basta importante, may social distancing lang kag face mask, okay na ta sina. Parang ngati kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw, pabilin lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa bugos nga oriental side sang Negros? Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa bugos nga Region 6. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan dalonta sa dili lamang madugay mga balita naton nga natipon upod ang mga report sa aton sining mga action reporters. Handa na sa pag-file sang ilan natipon sa sining pagpangalagad ta sa Aksyon BBB. Sa mga kaaksyon tadra via Facebook Live, gina-acknowledge na namon kamo. Ipadala lang mga mensahe nyo kay hatagan tayo inaig talupangod karon dugay-dugay. Samtang rega pangalagad ng Aksyon BBB sa mga Facebook lovers ta. No? Sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, plus ang ato sining mga kaaksyon via website sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial bago lang natapos ang press conference ni Governor Eugenio Jose Lacson angot sa sitwasyon diri sa palibot sang syudad aton hibaloon karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita, City Health Office Bacolod ginahulat pang rekomendasyon sang DOH Regional Office angot sa kaso sang patient number 19 nga taga Barangay Alihis. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa pag-ambo sa Police Nokpo. Padayon nga ginausi sa sang Police Station 4, duha tubtob tatlo ka persona ginatutukan sang kapulisan nga posible may angot sa among insidente.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden, Colonel Pange, si Colonel Romy Pange nagmando nga maghatag sang face mask sang ang kapulisan kung makakita nga may wala nagasuksok nga mga tao. Amo nang manami, Sara. Instead nga dakponta sila, hatagan ta sila face mask. Mag-serve as warning man sila. Nami maning hilikoton sang kapulisan tano. Kagla Castellana PNP nagbulig sa DOH nga magpatigayon sang contact tracing sa mga naupod sang nagpositibong residente sa among Banwa. Amuning latest nga report gikan sa probinsya ang Banwa sang La Castellana, isa to taga Masulog. Ang una ti daw naka-recover naman to siya, bali kaduhang kaso sang COVID-19 ining sa area sang barangay Masulog sa among Banwa. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba, barangay opisyal sang barangay Filisa, liwat nga ginpasakaan sang kaso ho angot sa SAP distribution. Nano ni ikaduhang hutong ni nga ginpasakaan ko na mo paning part sang unang trans, no? Amo ning aton hibaloon karon dugay-dugay sa report sa aton sining nga patrol. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, SAP beneficiaries mahimo na nga magparehistro sa relief agad application sa Department of Social Welfare and Development o kung DSWD para sa second tranche sang cash assistance. BIR nagarekwirho sa mga online sellers nga iparehistro ang ila negosyo. Ano ganing bagong kuani? Action Hands? Ang bago ganing online nga negosyo? Ang barter gali. Ano ning barter ni? Kuaan pa ni? Iparehistro pa ni sa BIR? Ay na, nung sitwasyon ni man. Abot kung madala ni sila. Kagang pinaka-latest nga record sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, kagiban pang mga informasyon mabatian sa dili ginamang madugay. Sa pagpangalagad sang Aksyon BBB, mahina ang kalaban. Sige, dalang kamo kay kaming bala sa pagdala sa mga balita, mga kaaksyon. Sa nagapamangkot kung din sa lihis, pasensya gida. Kaya hindi naton mitlang ini kung din nga purok. Basta barangay alihis lang. Ara naman da sigurong taga Department of Health, taga City Health naton kag ang mga local officials sang syudad, no? Para man sa proteksyon sang natungdan nga mga kaaksyon ta kay balo na sila. Kag kunara ka sa lugar na kay balo ka naman, di ba? O di man pwedeng hindi ka kay balo sina kunara ka sa lugar. Pero kung way ka da sa lugar, meaning wala man nadra sa imo. Pero kunara da nagapatigayon sang nagakaigong at tikang ang Department of Health kag ang City Health mismo sang syudad ang nagkordon sa area kay balo ka na sina, no? O sige, ang mga detalye sini karon dugay-dugay lang ha. O sige, daligid lang mga kaaksyon kay matagtapila ka mga commercials, balikan ta lang sa dili ginamang madugay ang report na sa aton sining mga action reporters pagkatapos lang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Sa tamang serbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:41 na ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Saway pa makatimo-timo, pagro timo-timo na. Baw ka na, Mitch, kung may laswa ka kag ugano, nga kapares ang imo sini nga pagpanyagay ning maulanon kag mabugnaw nga tiyempo. Ginasigahom ta nga mas manamigid mga kaaksyon. Ay, pwerte, no? Sige, sa mga kaaksyon ta, padala lang mensahe ninyo kaya tagan ta na igtalupangod sa diligilamang badugay. Ha? O galiyon ta pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang may tatlo anti-diabetic properties. Isa diri ang charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo tumargid kita DTX 500 capsule sa matag adlaw. Kaya muning manami mo, kung naka DTX 500 capsule ikaw kada adlaw, kanamigid sang pamatsyag mo, no? Gakasolve ang imo sining nga problema. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:42 ang aton oras. Kadtuan na ang mga balita tagikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod upod kay Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa SAP beneficiaries mahimo na nga magparehistro sa Relief Agad applications sang DSWD para sa second tranche sang cash assistance. Ara naman, DSWD naman, tapos way man gyapon ng iban. Ay, oo. BIR nag-require sa mga online sellers nga iparehistro ang inyo negosyo. Kag maki-update ta sa bahin sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaunan sining mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden! Mayong udto. Maulanon nga udto, Action Rex. Kay sa tanan natin nga ka-aksyon. Yes, correct. Kay ti, mo hambal kay inasang pag-asa nga anytime kuno Action Rex, mangin isa na kabagyo ang ining LPA nga ginabantayan man sa may pag-asa. bagyo gali? Correct. Manong bagyo pa na Action Rex. Pero ti diri kita, kay ti dugang naman isa katol naman isang ulo sa mga benepisyaryo. Pagod nga pwede na Action Rex nga magparehistro mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program gamit ang application sang Department of Social Welfare and Development para sa ikaduha nga tranche sang ayuda. Sunod kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, ang mga nagbaton sang SAP sa una nga tranche ang mahimo magparehistro sa Relief Agad application. Amo man isla gyapon tong nakabaton sang primero to? Oh, pwede sila kuno Action Rex. Galing kay ang pamangkot naman da kay tigin post naman sa aton Facebook. Diin sila ni makuha kay ang iban nga ni pigado ti wala cellphone. Ang iban pigado ti hindi kabalo kung may cellphone kita Action Rex wala pares sa Play Store, i-download mo sa. I-download na? Application? Amo nang gakatol may kaning ulo Action Rex. Naway na lang na para hindi na magsali ka dugang pahuol sa mga kauturan ta. Amo na subong Action Rex ang isa man sa ginakabalakan man sang iban kay ni ba sila ti paano kami kay wala kami cellphone. Sirado man ang iban nga internet cafe subong. Ti Malila ini kuno para sa madasig nga proseso sang validation. Sa tion nga ma-download ang Relief Agad application, kinahanglan nga may scanning padaan ho, iscan ang barcode nga makita sa Social Amelioration Card Forms. Pagkatapos ini, diretso na sila sa registration. Matapos makaparegister, iga-validate ini sang DSWD. Dugang panidumlaw sa pagpanagtag sang ikaduha nga tranche sang SAP, mayara sang pilian ang mga benepisyaryo kung paano nila kung Action Rex kuhaon ang kwarta. It's either nga pareho sang tagtaganay sang first tranche nga maglinya to abi sa barangay gym, ipanagtag ang
ayuda o kon pwede nga paagi sa online o kon digital, pwede na Action Rex nila maklaim sa GCash, sa bangko, sa ATM, kag sa mga remittance center. Ginpahayag ni Dumlao nga sa masunod nga Lunes, umpisahan naman ang proseso sang pagpanagtag sang second tranche. Pero wala sila nakabutang kundiin gid particularly nga mga lugar nga ila man gin-identify nga makabaton sang second tranche kundiin gid Action Rex o kon simultaneous ini. Pero amo nang ginapalilibugan sang iban. Kung paano sila maka-online Ting mga ultimo register. na nga mga beneficiaryo sang DSWD na ano man ang kasarang nila man? Amo na gani Action Rex ang problema sang iban. Olo ti mambal sila nga tikong tigulang to be senior, may apo man siya guro nga kabalo. Galing kay pamangkot naman basi wala naman internet, may cellphone tuod, wala internet. Pinagbiagi pa na sila sa mga internet na iya nga kumarilis man lang sang ayuda da ang DSWD nga iagi mo pa sa internet man. Tiyan balila ko na Action Rex Okay para lang yung mga dasig. lugar nga ara ka sa proper kay ling mo bisan naka-data ka lang dasig May ang signal. pagsulod pero kung ara ka outside sang syudad dabi kay nagidiya sang internet Oo, eh kung ato ka sa mga kabukiran. ay na ano man. Tiyan bot Action Rex. So ano ning plano nila? Pero ang ila ko na Action Rex para mapadasig ang proseso. I don't know lang kung ano gini kadasig. Kung nakuyatag ko lang na sila. Pero Action Rex, so ari pagid. Kay ti nadala ginhilabtan ng mga sang BIR. Kay ti Action Rex gina-record na sang Bureau of Internal Revenue kon BIR ang mga online sellers dira kaway-kaway mga online sellers kay mayara sa ang mayara bala sa mga business transactions paagi sa digital o kon electronic lakip na dira syempre ang Facebook post ti dapat kuno iparehistro nyo gid ha ang inyo nga negosyo para sa tax compliance. Luyag man sang BIR nga ipabalo ang nagliligan nga mga transaksyon para sa taxation purposes. Sa revenue... Ang iniyang kunya ang ano gani ning na intrahan mo blang barter. Barter? Wala na Oo. sa Action Rex. Kiti barter system, goods to goods lang na iya, wala Kaya ang iba daw monetary. ginegosyohan na nada nila. Hindi siya pwede. Ara sa rule. Gani man. Nga wala monetary. Barter to barter lang. Pero ang kay Action Miles na Action Miles na. Nga, ano? Iparehistro mo na ng imukas ang mga alimango mo. Gina-process siya na subo niya. Correct. Miles, alimango, and ano ganina? Ang mga fries powder. Price powder. Or basi, Miles Enterprises. Miles Enterprises. Pwede man, no? Oo. Someday, sino makapakot, no? Isa sa mga milyonarya, bisang bakulod, Diba? si Miles. Action Miles, kabate ka to. Magdilang anghel si Action Rex. Hindi mo kami magkalimtan Gani man, palihog. ako gayuhom lang ko, pero ang kapalaran sang kabataan eh. True. Hindi mo mabalan, pareha sa imo. Ano Correct. galing imo? Mga isda, Oo. kasag, pasayan. Kompleto. Kumplito. Sino man makapakot after 3 years or 2 years na hindi na action Eden, kundi Eden. Dry Company, goods charot. company. Or nano da, no? Pero grabe. Amo na, kung ka pasimpalad ka, way imposible action Eden mo. Correct. Pero Kasi pamalangad ra paghuyop sang isa kahuyop sang hangin na, amo na ang kapalaran mo, pagbugtaw mo, amo na. diba sing iban imposible na ni ho kay gin-require na kami Action Rex ang BIR nga. Kaya mo na Ang galing, online no? ang negosyo namon. Ang yan na sang maparehistro BIR, pa. pangingin yawat man na mo. O ti nga amon, di ba lang ano ni gani, ang amon ni balik sa amon. 5 lang ni ka piso Oo, tapos gani. pa ano man. Galing kay ti amo na kung kay isang BIR gid na, no? Hindi ko yung maglainda sang meaning sang BIR, basta BIR gid na. Correct. No? Tika may ara sila Action Rex Revenue Memorandum Circular number 60-2020 napit sa Hunyo 1 ginsaad sang BIR nga tanan nga persona nga naga-online business ang mag-secure sang rehistro sa ila sini nga negosyo bangod na saad ini sa Section 236 sang tax code. So wala gid sang palagyuhan. Kay subok Action Rex do ang Facebook bala subong mag-post kaabi sa mga baligya mo. May ara na din sa dalom na kabutang nga is this post para sa amoning grupo. may ara na? Oo, ma-identify nila. Gali.
Local lang nang ma-identify. nag-manage sina. Ang overall gid Action Rex nga Facebook. Oh, grabe ganing system sang Facebook. Grabe, Ti sa bangod sa panugyan Action Rex sa mga health authorities nga magstay at home kung manotice mo during the ECQ and GCQ days, damo-damo gid ya sang mga nag-intra naman kag nag-testing sang ginatawag nga online kag buying Action Gani, Rex. no? Online selling. Daw makita ko di sa Facebook ko daw. Puro Puros baligya. na lang baligya. Ano na lang ni man daw mga kilala man ni tanan ni nagbalaligya. Pero ti okay man lang na. Oo, Basta- kahit nagahimo man sila Action Rex ang way Oo, Manila. Bisan paano bla? Ang ibang gani ga-deliver, nagid gani, Correct. ga-dulong. May nga galang daw sa nagadulong sa balay, no? Ako niya, mas mayo kag ginapasalamatan, tas naman mga mapisan, kamo mo, huwag kamo gatulog, bisan sa gagmay lang items na, bisan paano, ang hindi makagwa ginadulungan ninyo. Correct. Oh. Kaya wag ikahiya kon Action Rex bisan Laban. small business. Oh. Kaya wala man may gasugod sa dako Sa dako? mo. Halay na sa gamay. Sa gamay, gid. Oo, TBIR basi pa lang. BIR basi pa lang. Kamusta ka mo da? Pero anyways, galing ti kaya mo na yung Action Rex ang pagsulundan diri sa pungsod Pilipinas. Kung gusto mo sayro ka to sa Algeria. Charot. Parang why ka to, Pag gusto ka to. Sa aton nga COVID-19 update, as of 4 p.m. kahapon Action Rex, naglambot na sa 23,732 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ang fresh cases dire naglambot sa 452 kundi 91 gikan sa NCR, 83 ang gikan sa Region 7, 277 ang gikan sa naglain-lain nga lugar diri sa Pilipinas kag ang isa amo ang repatriate. Sa late cases naman nga recorded may 288 ka kaso. Isa kagatos ang nagikan sa NCR, isa sa Region 7, 142 ang naghalin sa naglain-lain nga lugar sa Pilipinas kag 45 ang repatriates. So all in all ang cases reported kahapon is 740. Sa mga recoveries naman naton, may 159 ka naka-recover kahapon nga adlaw, kag naglambot na karon sa 4,895 ang total recovered diri sa Pilipinas. Samtang may pulo man ka deaths ang na-record kahapon, nga naglambot na karon sa 1,027 ang death toll sang COVID-19 sa Pilipinas. Sa ato naman, Action Rex nga COVID-19 update sa bug-os nga kalibutan. May ara na karon sang 7.4 million o kon 7,452,000 na ang kaso. Sa bilog ng kalibutan. Oh, Action Rex. Kaysa nasambit nga record, 418,000 na ang nagkalamatay. Sus. Grabe. Pero ti ang aton top 5 nagapabilin sa gihapon, USA Action Rex naglambot na sa 2,066,000 ang kaso ng COVID-19 positive sa USA, kundi 115,000 dire ang nagkalamatay. 2.6 million? 2.06. 06? Oo, 2,066,000. Ang ikaduha amo ang Brazil nga may 775,000 ka kaso ng COVID-19 nga may 39,000 ka nagkalamatay. Ikatatlo among Russia nga may 493,000 nga kaso ng COVID-19 kag mayara lang sang 6,300 nga nagkalamatay. Ikaapat among UK nga may 290,000 ka kaso ng COVID-19 kag 41,000 ang nagkalamatay, samtang ang ikalima amo sa gihapon ng Spain nga mayara sang 289,000 ka kaso ng COVID-19 kag 27,000 dire ang nagkalamatay. Action Rex. Ang ligad ang Italy nga ara pa sa top 5, ara na subong Action Rex sa top 7 nga may 235,000. Nagnubo na siya nga nagnubo. Pero but silingon, may mga countries nga nagataas. Kaya ti nasa pa o kung nalabawa na siya. Brazil. Oo. Layo gid ang Action Rex. 1 million plus sobra. Kay do walang tatalo sa USA yan. Grabe, 2,066,000 ang kaso sang COVID-19 Ang sa duway USA. lang siya sa bungog to sa Amerika, no? Oo, may mga time pa sila gani magrayo. Magrayo, tanan na lang do. Protesta.
Do pamatyagan ko sila daw ito ya COVID ya sila pero makbo ka dako sang numbers ang mga nagkalabiktima sang COVID-19 ho. Correct, Action Rex. Kiti ang iban do hindi sa gihapon aware kang iban wala na hadlok sa gihapon. Ngati amo man lang gihapon mo sulit-sulit lang kita social distancing kag pagsuksok sang face mask. Correct. Balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:56 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Samtang yara kamudra sa inyo sining mga puluyan labadahon tara ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Unahon tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol direkta sa Barangay Alihis. Sikap dila biga way sabat sa cellphone kung tawgan pero ang report kong nabaton do ato sa City Hall siguro base may meeting tong mga barangay officials pero ato sa kuno sa City Hall pero ibaloon taw ya Bakson Alvin Graba sitwasyon dira sa Barangay Alihis upod ang barangay administrator. Daligid lang kay si Aksyon Alvin Graba sa Piag Galinya gasulod Action Hands no ang radio. Ayos, sige. Standby mga kaksyon ha. Plus ining balita ni Aksyon Alvin Graba nga may mga barangay officials man sa Felisa nga liwat gin pasakaan sang kaso angot sa SAP distribution. Ara na si Aksyon Alvin. I-check ta na si Aksyon Alvin Graba direkta sa area sang Barangay Alihis. Aksyon Alvin, kamusta dira? Rex, antes ka makasulod diri sa Barangay Alihis sa ila sini nga Barangay Hall, maagi kanay sa isa ka checkpoint man na diri action na Rex in relation diri sa alleged no gin positive sa COVID no. Dira na sa area sang Barangay Hall? Lapit ang diri action Rex more or less mga 300 meters sa likod pa diri Action Rex no? Likod pa sang Barangay Hall. Barangay Hall. Oo, pero this time Action Rex kasi pagpagigangot man naton kun tani sa kapitan si punong barangay Donny De La Vega and it just so happen si Kapitan De La Vega ang ara karon sa City Hall sa pagpakisapol sa pilaman ka mga opisyal sa syudad pero this time Action Rex luckily sino dang in charge sinong barangay official dang arada? Ang iyang administrador no? Si Sir Rudy Jimena. Wayda sang iban nga mga kagawad nga gintulinan si Kapitan De La Vega? Wala diri ang iban nga mga kagawad diri sir ari man diri why no? Why sir? Ate ang city administrator lang Ang ilang barangay administrator sir. Live kasubong sir sa Action Radio with Action Rex Kantong. Sir, kamusta anong preparasyon sa barangay in relation sa may nag-positive sa inyong lugar sir? Lockdown na muna ang Barangay Alihis within the areas ng Barangay Hall na ang nasulod may checkpoint na kami nga ang hindi na pwede magsulod ang magpapanayo sa mga papilis ng barangay being suspended na muna na yung lockdown. Tungkol siya nga kausa kaya ang pamilya ara gagapon sir sa balay nila sir nga mga administrator sino ganin yung administrator ganin isang barangay Action Alvin? Si Rudy Jimena. Si Rudy Jimena, sir. Meaning nga kung may transaction ng taga-barangay Alihis dira sa Barangay Hall, hindi sila na pwede kasulod dira or maagis sila sa checkpoint. Tanong plastada? Ang hindi gusto si ang udobo sa amon ni Kapitan De La Vega na lockdown na mo na kay ang pamilyara pa sa ila balay. Di sila kagwa. Gusto na ang insakyan nila nga tricycad sa pamilya kay mag-asawa, kay isa na may bata, duha ka tricycad. Then quarantine man to sa ila balay, sa tiyas na mga purok. Kaya para nga wala sa delikado, ang dinimo ni Kapitan
lockdown anay ang transaksyon sa barangay Alihis. Mm. Wala sa transaksyon nga magsulod. Wala Bali, man kasi magsulod. ang lugar sang patient number 19, sir, before sang barangay hall kun after barangay hall? Oo, wala din lockdown gani kay tungod nga para nga wala sing gamo. Hindi, what I mean ang lugar bala sang patient number 19 di na sa antes ang barangay hall kun after barangay hall. Ara lang sa tupad, mga 300 meters lang sa pik lang nga bangga. Gali. So, lapit lang kayo. Kung nakasunod dali sir sa barangay hall. Alihis, Oo. kasunod ka na di. Kasulod na ko da. Primero nga bangga gid. Oo. Balay gid. Lapit lang gid kayo. Lapit lang gali katama da sa inyo. So, Green Kwan gid, lockdown ni Kapitan kay bakit na kung anong matabo nga ti binsi ang ila pa ni Marayda lockdown man nga hindi ka pagbuwa. Nga sa santo nga sa magpa sang City Health. Hindi na kagwa. Ang patient number 19 din niya subong, sir? Sa ano, sir? Si patient number 19 din siya subong. Ara sila. Ara sila balay. Sa ila balay? Why sa gin quarantine, nanay? Ang sa tricycle naman nga driver nga gisakyan, kay wala inalungong nga sir ang driver sa tricycle nga ang amay kag ang bata gali positive na sa COVID-19. Ang amay kag bata? Kaya wala pagwa nila sa sir ang istorya pagwa nila sa quarantine sa may medalya, wala sila maswab out. Nag-uupod na sa grupo nga nagagwa. Yung nagsalipos-pos na sila na magwa, bla? Na wala sa mag-swab out kay kung ang patakaran na nga huwag ka magwa sa 14 days quarantine, dapat i-swab out ka kung clear sa kung hindi. Kaya kung hindi ka clear, ituruan ka nila sa PUI. Okay. Klarohon tanay aksyon, Alvin, kay Sir Dira, klarohon talang. Ang nakarecord dire sa City Health is COVID-19 patient number 19. Why malakip dire ang hambal yatong pati bata yato kagano to gin swab lang to slaguro gin subject sa swab pero why pa nagakulugan nga pasyente man ni sila. Pasyente pa to sila kaya wala pa sila ma-clear nga na-swab out sila. Wala pa pasyente pa to sila ya. So nagagwa di man nga iba nila nga upod sila ya yung nag-upod naman ng guro sila ko guro sila. Kaya ito nga nag-contact nila yun nga muna sila may problema nga anong background ni sir sang COVID-19 ni man? Kabilang alas-7 ni Balan. Gani alas-7 kagabi anong background sining COVID-19 patient sir? Anong background niya sini din sa naghalin din sa gobra? Ang bana na din sa gwa din sugat sa asawa kag bata sa Manila. Together nga nagkulik din sila sa Bacolod. Halin sa Manila? No. Ilang isugat nila na sila nilang ang yabana, yung asawa, bukod ang dua ka bata, yung tumaster, mag-abdan sila itong stranded. Sila to sa Manila, kapag ito sa Bana, bukod na lang sila dito sa Bacolod. Sang saan na si patient 19 nag-abot diri sa Bacolod, sir? May diya ka? Sa naglikat mga simana Kahit 14 days quarantine na sila sa medalya mo. Sa medalya na sila din pasulod. 14 days. Ang report ko din na baton, may 26 na nag-abot diri sa Bacolod mo. Huwag na 35 na sila kabilugan, sir. 35 na sila kabilugan. Tapos gin-quarantine na sila? Oo, gin-quarantine na sila. Paano nagkagwa ni siya? Negative na ni siya sa resulta? Oo, kaya mo ni siya ng istorya da. Sa meeting naman kami, naging meeting ni Kapitan Villaviga, na minagwa niya nga naglising siya nga magwa na. Tigin swap out na sila. Before nga magwa ka sa quarantine area, sir, i-swap out ka na kung black clear ka kung hindi. Kaya hindi sila, wala sila ma-swap out. Nagwa lang ni sila, wala sila ma-swab ni? Kaya mo na gali sila, kwantas na positive sila sa COVID-19. Ganit, nga na pagwa ni sila, sinong in charge na dito? Di na sila ginpanghawla? Amo na may baluan, gani. Amo na wala naman may baluan kung sinong in charge. Kaya igo lang kagabi na baluan, nga rin na sila. Oo, quarantine. kabudlay. Sinong upod? Dito sa medalya.
Sinong upod niya, sir? Elementary school. Oo, sa Tanong. Nas laging quarantine. No, Naka-pass ni sila 14 days, tapos nakagwa lang ni sila nga wala man kay balo ka mo, kung nga nakagwa ni sila nga nag-positive ni siya gilayon. Oo, kung wala pa nila magkagi, at nga release na sila. Paano pa? Kung may release na sila, nga nasa out na sila, nga okay na sila, why nataso na rin positive pa sila nga doha. Kaya ba, ang asawa, okay lang ba na mong positive? Ang bata nga doha, ang nagulang, among positive, ilang doha sila, ang may kanyang bata. Bali, duwagid silang positive ni sir? Ha? Duwagid silang positive ning bata, yakag siya? Bata ka siya, ang amay kanyang bata. Tinga isa lang ning record ni sang City Health niya, nga si patient 19 lang ni? Amo ka, ang pagsilod nila diya sa barangay Alihis, nang doon niya sila kasarakyan mo. Oo. Na, pagkali mo na sa gwa, siyempre, sikad man na, kilapit man lang sila sa corner, malay nila. Pero sikad na sakyan mo, malay nila yung na ma-walking distance. Parang ganyan kay gabi, mga alas, gabi nga pagkabot nila, paggawa nila, yung sakyan nila sa Martes, amo na din doon kasi sikad. Amo na nga sa uli na namon bataan gabi, kapitan, nga amo nga, ni Ari din nga, wala ma-swab out. Ang swab test, Sir, kay grabe ko lang din. Di naman kan mayo. siling ko ang na-swab test sini, asawa niya, kag duha ka bata. Oo, duha ka bata. Ang positive amo ring amay, kag ang isa ka bata niya. Oo. Bali duwa sila tanan, sir? Oo. Tinga isa lang ning nakagwa, nga isa lang ni ka patient number 19 nakagwa nga positive ba? Way ning bata niya malakip dire? Ang hindi kayo sa pag-quarantine sila, sir. Dungan sila ng apat. Oo. Alin sila nga dahil sulod sila na sa kwan, sa medalya. Oo. Ang pansiyan tungtod di sini, sir, ang istorya di sini, na may iba niya nga pagwa na sa quarantine. Pagwa mo sa quarantine na riya, siyempre swap out ka na. Pag swap out sa mo, kung negative ka na ya, buwa ka na ya. Correct. Release ka na, be. Kaya hindi sila yan, nag-upod na rin sila magbuwa man. Nga wala sila ma-swap out. Kuro na sila magiparahan, kuro sa quarantine area Nga nakalusot sila. Ining duwaya kakabataan kagasawa niya, di niya naghalin sa Manila man upod ya man Upod na sila galing sa Manila. Upod gid ni sila galing. Apat gid ni sila nagabot dire gali sa medalya. Sa Manila. Ginsugat nila sir ang bana na nagkabot alin sa Agwa. Mo doon magdito kung sa diin nga lugar o kung sa Middle East o kung sa Japan. Pag abot sa bana, pupod sila nga tuli sa Bacolod. Na kung lang pagaling may quarantine doon, anay sila sa Manila within 14 days nang ma-quarantine sila. Kaya ang asawa yung kagigwa ka bata, siyempre, kwanto sila ng locally stranded. Locally stranded ni individual sila, LSI sila. LSI ito sila nga tatlo. Pagkabot ng bana ito, amo to dito sila in quarantine sila ito nga apat sa Manila. Investi forward sa Bacolod. Kaya ko na patakaran tayo. Ang patakaran nga pag-abot nga, i-quarantine ka sa Manila within 14 days. Pag-abot mo din kung dito ka nagalin sa lain nga region, i-quarantine naman din sa Bacolod. Okay. Para siguro, bla. Oo. Sir, kay ang report sang City Health dire, last 11 kagabi, ginanunsyo ni Dr. Grace Tanmo sang Bacolod City Health nga si patient number 19 from Barangay Alihis, gikan sa Manila, LSI, no? Nagabot dire sa Bacolod last May 26. Kagin sulod din isa sa quarantine facility, kagin RT-PCR test, pag-abot gid halin sa Manila. May mga sintomas ang balatian, kag iban pa, nga dapat tiyagan ining taga-barangay Alihis. Pero why di malakip ya ang isaya ka bata, kag nga nag-positive man according sa imo? Sige, suno sa ila ya, nga ang bata, positive man. Hanggang amay. Okay. Sige. Action Alvin, kay ginatamdan talang ding report sang City Health, no? Lain man ang report sang barangay administrator sang barangay Alihis
kung positive ining bata, hindi man ni pwede nga ibilin siya, no? Way siya bigin butang sa quarantine facility. Kagang report sang barangay administrator nga ara lang sila balay until today. Action Alvin? Yes, action Rex until today. Sunod diri kay Mr. Jimena nga until today ara pa sa ila sini nga puluyan. Tinga ara pa sila puluyan now? Oo. Pamangguton tabi nga sir nga ara pa sa ila puluyan now nga anong rason gid nga dapat gingkuha na diri. Wala man namon nakita nga nagsulod ang medical unit o ko ng pulis. Alin pa kagabi? Pinagtawag yung meeting sa amon sa kapitan. Nagtawag sa barangay din nga ara sila. Munang amon. Di wala na be-heard sao nga nagkanto? Wala gani kami kabalo. Be-heard ba? Wala nag-be-heard? Wala nag-be-heard. Sa gabi mo. Di gabi ang subong niya nga gaya sir nagkanto na? Wala gani sa gabi na lang nabalaan gani nga mo ni tamo siya. Di gani pagkagabi nabalaan pero pagkaga kabalo ka mo kung wala. Kabalo si kapitan, nagtawag si kapitan meeting. Oo. Amo na nakatulid din ang sa tabla. Oo. Tapos? Oo. Tapos? Amo to, nagtawag si kapitan meeting, nga amo na nakapiyat na mayara na nakagawa sa quarantine area, na suspected pa na positive. Pero ang ginabin pala sir, wala gid sa may be-hearts nga nagkadto diri para kuhaon ang ilang positive. Sini nga agami na kadto nga among be-hearts. Oo. Pero wala pa sa kabali, kaya lakat man sa City Hall. Mga among insab, sa nga DHW namon, wala isa subong. Kaya kung naari isa, mag-ayun sa nito. Sige, sir, no? Thank you, sir. Action na si Mr. Jimeno. Rather, si Mr. Jimena. Si Mr. Jimena, no? Thank you, sir. Ano na sa barangay Tanod? Siya ang administrator. Biko barangay Tanod na sa? Yes, dapat na usisa sa kay barangay administrator sa mo. O si saon niya ini ang lugar kung ano ba ang status ara pa da sa lugar kung ano pa na da kay ang balya may bata, may amay nga positive. Yes, action na Rex, no? So, maling ipamangkot naman karon that is why ginahulat naman si punong barangay de la Vega in relation diri but Nano ni nga dapat ang mga barangay officials ni ka concern kay baluni may mga barangay health nga mga empleyado nisla daw be-hearts bla daw mo ning composition sang ila sining barangay mo nga daway nisla kay balo sang ila obligasyon daw. Isa pa na action na Rex, no? But anyway, ilibuton mali karon action Rex. Anong plastada subong da? Ang plastada subong, ang stop for the meantime ang transaksyon sa barangay kung anong mga clearances at hindi sila ni mahatag for the meantime. Pero mantes ka magsunod diri sa pinaka main road going diri sa area sang barangay hall sang barangay Alihis. Magi kadanay action Rex pero ining bangga nga nahambal yang adra nag-start ni si patient number 19 nano naging kordona ni ano ni amo tong hambal niya kagina action na Rex may mga barangay tanod nga nagabantay palapitan ta bala liwat sir kung sino ni mga galing ito matyagang ko do way man kay balona man sinong palapitan mo na daman Got action Rex lang taon ta action Rex kay medyo naguntat na ang pasakaan na to sa barangay kag mag tamod to sang libro para kabalo siya kag magka dapat kuan na kay barangay administrator pa naman ina siya dapat kay balo siya sang nagakatabodas barangay nila. Yes, action ano man ang mga barangay why na da iban nga kon si Kapitan de la Bigaw? Barangay official, no? Ang barangay official kagawad. Why gid kagawad? Ang sa health bala nila da? Sino na da? Ang sa health nila action na Rex. Try natin liwat nga maka so may barangay health workers man na da sila or barangay ano na do mo nang in charge nila? Supposed to be amoning in charge action na Rex, no? Kay subong sini ara kita sa balik kita sa sulod. Chipyaron ta liwat ang ila sining barangay health
Kagang balya to, ara pa kuno sa sulod gihapon, ti way takay balaw na nung hasta na san una da. Okay. Sige. Katuan lang, sir. Thank you, sir, no? Katuan lang namon. Sir, thank you, katuan namon ng BHW o kung barangay health Nga DSWD ang BHW? Ang health na, ang health official ng barangay. Kung patas diri, sabi may BHWD, may health worker sila, ang sinong head sa ang no? BHERTS ni, hindi lang ko kabalos ang composition sa BHERTS ni, kung ang barangay may participation sa BHERTS. Kaya sa titulo pa lang daan, BHERTS na mo. Oo. Barangay health workers. Ang barangay health workers, rather, ang sinong head sa health na diri? Wala pa man, boss. Wala pa man, no? Sige. Anong ginapakita mo ni? Anong ginapakita mo? Ay, okay. Okay, sige na ga-monitor gali siya sa live action Rex. Ti anong ginapakita ya? Ang ginapakita niya sa akin, kay ga-monitor siya sa live na Oo. Ga-monitor siya sa... Di din pa siya ma-monitor. Gani man. Kaya nga to nang dira galing way da si Kapitan de la Viga subong mo do ato sa City Hall bla. Yes, action na. Kaya mo nang luyag ta mag-confirm to hambal sang administrator ya may isa ka bata paning positive ti nga ara para dasta subong. Gani. Ano nang kung may ara pa. Although nga ti way man kuno sang sintomas kag daw okay malang nang gidabatsyag sang isa na pero ti ang ginalantaw taga saan o nagwa bla kagabi lang na nagwa ti dapat ara pa na sa quarantine facility ang concern no patient number 19 gani man take action na sa maning sitwasyon dere no mayon tani kung ari ang mga opisyal para the right person para makahatag man official man tong administrator to o sa bagay next to mo administrator to sa barangay. Oo, kami ni ang administrador sa barangay. Administrador sa barangay to. Oh yes, administrador sa barangay. Official man. Hamak mo yung gay sister gito sa iyang ang bata, positive. Pero ang report sa City Health ang amay lang. Ang amay lang. Amo ning patient number 19. Oo, amo. Ti karon kun ilakip ya patong bata to nga. Ha? Kung dugangan niya isa, may mo na nakaroon 20. Okay, himo na patient number 20 kung gilakip ya patong bata to, ti kitaway man tagahambal kun nano kay ti iya to ya bilang opisyal man sang barangay, ti ginbasihan ta siya. Pero ti pamaguton ta karon si Action Art, no? Kun nano gid bala ang hambal sang City Health parte sini. Yes, Action Art, no? Rather Action Rex, kaya balik ka. Sakay kita sa atong taraktara kay nagtaliti na naman. Gatalite? Balik na naman, taliti na naman diri sa lugar, no? Sa duwa mismo sang barangay Hall Action Rex. Anyway, ang iyatong mga source niya, but sinong ginahambal ya nga mga source tong ginahambal ya? Oo, kay ang source niya, sunod siya nga halin ang ining nanuman tong pamagutan mo man. Administrador gid man to sang barangay? Administrador man to siya sang barangay. Kaya yun naman ko kagina. Mas administrador to sang plaza nila ya? Ayo, kabudlay gid ni nga sitwasyon. Nabi kon wala kay ibalo sir, pagpaymunong sa banga para nga maiintindihon kita. Yes, Action Rex. So, sa Leighton tadi, sa isa pa kang balita. Sige. Sa iluhan ta ng isa mo ka balita, Nay. Karunan ta lang ng Barangay Alihis na, kay isunod ko si Action Art tayo hupon dugay-dugay, no? Ano ning barangay official sang Barangay Filisa, liwat naman naging paskaan kaso, ne? Sa ikaduhang Tion Action Rex, nagpasaka sa kaso ang Criminal Investigation and Detection Group sa Bacolod City Field Unit batok diri sa Pilada naman ka-opisyal sang Barangay Filisa, no? Upuning duha ka mga empleyado sang barangay
may angot ini sa first tranche sang social amelioration program diin sunod diri kay OIC CIDG Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano mga alas 3:57 ang takna sang hapon kahapon ginbaton sang City of the City Prosecutor ining reklamo ni Flora May Ramas sa diin sunod diri kay Gocotano additional ini nga kaso violations ng Republic Act 3019 and Republic Act 11469 batok ni diri kanday punong barangay Ramon Hardin kaga barangay secretary nga si Stephen Halandoni kaga subungman ining Purok Paho president nga si Corazon Latosa kag ang barangay liaison officer nga si Rose Jean Estador. No, sa aligasyon action na Rex ang tagreklamo kag base man sa pahayag ni Gocotano matapos nga nakuha action Rex ining 6,000 ka pesos nga ayuda gikan sa DSWD. Siya mismo ining si Ramas ang ginpalapitan ni Estador kag ginkuha sa ang aligasyon ginkuha ang 4,000 ka pesos limodo o in short 2,000 na lang ang nabilin sa tagreklamo. Now kung madumduman action Rex actually kundi may 7 na to nga nagpasaka una against kay Kapitan Hardin ikawalo ni siya kung tani o galing kay nag-withdraw siya action Rex o kung way man dali lang nautod ang komunikasyon ni Action Alvin Gra babalikan ta siya sa area kung sa din nag-report din siya parte sa barangay official sang barangay Filisa nga liwat nga ginpasakaan no kadamo sang reaksyon diyo niya pa tuga-tuga man ang administrador sang barangay nga daway man ihibalo. Sige lang nugay anay ugtas. Action Alvin? Oo, nugay anay ugtas kaya rin may mga opisyal sa barangay nga nagaugtas na naman mo. After nga ginpasakaan sa kaso sa CIDG. Ang rason di reaction Rex nga abi nga wala ni siya nagpadayon sa pagpasaka sang kaso una sa first nga 7 kay nahadlok ni siya after nga suno sa aligasyon ini siya ang ginpahog sang aliado sang administrasyon dara sa barangay Filisa. That is why sunod diri kay CIDG officer nga si Gocotano nga sang Lunes lamang nga adlaw sang tinalikdan lamang nga Lunes initially what ang nagpalapit sa CIDG kag desidido na action Rex kay bit-bit niya na ang pinaka mga dokumento nga certifying nga willing na siya magpasaka sang kaso against sa apat ka mga opisyal sa barangay. Ari ang pahayag ni Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Tapos, may additional complaint against naman sa mga barangay official sa barangay Filisa. Same allegation, yung pagpaton niya sa 6,000 sa nagligat na sub-distribution sa barangay Filisa ay kinuha naman pagbalik yung 4,000 niya, no? So, that is why nga may hindi siya nakapag-file agad yung kasama yung unang nag-complaint dahil na nakabaton siya ng mga pamahog, no? Actually na hotlock siya. So kung nakadesidido na siya, last Monday, June 8, nagpakato dito sa aton sa opisina sa CIDG para isumbong ang mga ginagawa ng mga barangay official sa barangay Filisa. As usual, same allegations. So na-file natin ang kaso against kay punong barangay Ramon Hardin, kay barangay Secretary Stephen Halandon, kay Corazon Latosa for President kag si Rose Jean Estador ang barangay liaison sa kaso mga anti-graft and practices kag ang Republic Act 11469. Sir, you have made mention na hadlock siya, that is why nadugayan mag-file siya sang reklamo against sa mga opisyal sa barangay. Ano exactly ginhambal sa iya? Sir, naka-mentionar man sa imo ining tagreklamo? Actually sir, may mga istorya sa mga ibang pumuluyo dira sa barangay Filisa na ginaligar ng mga kalyado naman sa mga barangay officials na hindi ka na mag-complain kasi napalayas ka kung ano na lang ang ginatahog sir. So, amo nang natabo sir na hindi siya nagawa. So, ang unang nag-complain to, ang 7 kabilog na complainant, amo lang itong nagpasaka sa kaso sa unang pag-file. So, kahapon sir, last Monday, kusan loob na pumunta dito, personal yung isa pang complainant, last Monday, June 8,
at saka nag-decide na sila mag-file talaga ng kaso. Dala-dala na niya ang mga supporting documents. Kaya kahapon, diretso na tayo sa City Fiscal Office of Bacolod City para misapa yung kaso. File natin ang kaso through regular filing. Aksyon na Rex ang pahayag diri ni Chief Master Sergeant Ramiro Bocotano. Malita sa patrol, with aksyon na nanikiraw ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Katuanta si Aksyon Artay Hopon si Etso ginahulat pang rekomendasyon sang DOH Regional Office angot sa kaso sang patient 19 nga taga Barangay Alihis. Hindi ko wala maintindihan nga gahulat pa ni sila sa DOH sa Regional Office mo. Nga pwede malang sila kahimo kung anong himuon nila ni nga masandig pa ni sila sa DOH nga mayo kung kamo lang ginaatipan tong lugar to. Anong ka probinsya nga dan sa Region 6? Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Ang patient number 19, Aksyon Rex, nagatapos na ina sa quarantine, ining mandatory, balang 14 days, dito sa eskwelahan, naging mulog ina sang barangay administrator, nagaedad 35 years old, lalaki, di kalibog ng ulo, kundi single na butang sang City Health, naging check marathon kay na tag-isa lang niya Aksyon Rex ang result, nga nagwa dito sa halin sa testing center sa Iloilo nga nag-positive kay tanan nga gina-quarantine required ina sa pagpaidalom sa swab sample o pagkuha sa swab test. Sang ni sa ginswabaw? Nagligad pa Aksyon Rex, amo ning medyo nag-delay lang ilang nga kwan. Kay 26 na sa nagabot sa Bacolod. May 26? Correct. Di tapos ginswab ni siya sa San Oman? After pila ka days nga nagtader sila sa eskwelahan, kay ang panugyan ka sa DOH na dapat 1 week kay antes kay kuhan sa swab test. Kay may incubation pa Aksyon Rex sa kuhan mo para incubation period nga requirement para ma-determine kung bala positive or may ara ka sa COVID-19. Amo lang requirement. Dini sila na tananda sa may eskwelahan na gindala, nakuhaan na sila sa swab test sunod kay Dr. Graystan. Pero libugulo ko kay Tetong Hambal sa barangay administrator, may ara pagid siya nag-positive. In which ay Manila. Okay, apat ni sila kunong halin sa Manila mo ang iyang asawa yato kunong kagduwa ka mga bata yating positive pagid hambal sang administrator sang barangay ang bata pagid kuno ho. Tiwai na sa result ginagwa kay actually Indonesia mo malason sinari 43 na pagwa gani sang butin to nakuha sang barangay administrator base sa Dalamugan guro. I-check ka lang na kay Federation Lex hindi na magwa kay ginapagwa na sa i-double check lang kay ginatawgan kung kapitan do natulugan man ang kapitan subong nila to sinong kapitan nila da? May ara sa meeting kay bisan si Councilor Cindy hindi subong maawat kay may ara sila dira. Basta mo nang ginambalan nila sa City Hall. Bangod na nakagwa na mo natapos kabla mo ning problema kay bisan ang anong procedure sini Aksyon Artman kung mag-positive ka ibalik ka sa ginhalinan mo or okay na? Ano naman? Ato sa Takuling la remember sa Rosario Heights sa balaya malay to siya ginpatiner. Kagdara ginabantayan na galing may pulis, may tanod kay ang barangay health and emergency response team or BHED sa munang mabantay to secure kung halimbawa ang balay ni Aksyon Rex sirado malang may gate abi kason may pader siya dira siya mismo sa iya sining nga balay amo lang na ang i-lockdown pero kung bukas nga pwede sila makagwa bisan din lang ang purok masami mo nang gina lockdown kag ginabantayan gina dapat sang barangay hindi kagwang membro sang pamilya. Ambot kung mapadalaan ko di picture ni Alvin sang bangga tong gin lockdown no may mga tanod tong bantay na tong ginapanghambal sang administrator sang barangay Ikaw dapat tara na sa barangay mo mabantay gina sila. Oo, dapat yan ka barangay mo. Wala
sa takuling remember nga si Kapledig Liz Gonzales, ginpakayuan nilang nga ni cellphone number tong positive na tublang ka ba nagya prutas? Na kag nagatik sa na sila gataw ganay kung anong kinanglanon sa pamilya ginang-providean sa barangay. Until ma-schedule naman para sa swab test kung bala positive sa gyapon o kung naka-recover na sa COVID-19. Kay ang katingalan Na kibot manggugi na pagambal yung pati bata uno to. Tigaling magamo na action next kusulapre na kay why kuna mo why maswab diya mo nang i-question na kay Councilor Cindy karon kung tuyod nga may lipin ini kag upod man dito sa may quarantine facility kay amo nang ambal sang barangay administrator mo nga apat gida sila yang naka-quarantine kaya lina sila sa Manila mo. Tiko lang mo lang sitwasyon basing isama lang yung nagpositive sila. Ang problema sila kahit ang exposure balangin ang inoptanay sila na mo lang dapat naman kuhaan sa swab test liwat para pero after pila pala kayo natlaw guro naman nakuhaan sila kayo padala naman kondihin dala nga laboratory testing center. Pero subong siling ni Dr. Grace Tan nga nagaserving as spokesperson sa IATF diri sa Bacolod, nagka-coordinate naman siya sa kapitan kag tiya mo na dapat bantayan ni sila ang pamilya nga hindi makagawa kay amo ng problema subong remember kang OFW Action export man kalawig 18 kadlaw na subong ang iban nga nagsobra na sa quarantine facilities kaway gyapon makagawa kag mag-abot ang ila sa result gyapon pero ang in charge dira si Councilor Ising ginayo gid nga hindi yalay sila magpalauli hindi gid pagtugutan ambot tingala kung ngayon si Councilor Rojas ka nakalusot sila kung pagwa sila ya after 4 Why man to ni kabalong purok president kung sino nagpagwa uno sila to? Ate ang sa quarantine facility na sa Masiging buyan ang nisla da sang janitor sa eskwelahan niya pululi na kam. Amo lang klaro kay Councilor Cindy kung nga nakagawa ini kay ito result pending pa mo kag mo ni gabi na nabaton sa city health office diri nga positive ining 35 years old nga lalaki. Meaning antes nagwa ang resulta ato na to sa ila balay. Pero hindi pagin man kapon daw kagabi lang kung kapon lang di siya nagapuli sila ta. Sulo kay Dr. Tan. Di dapat tagin paabutan na yung resulta. Kaya mo gin man ang procedure mo dapat paabuton na yung resulta kung positive o kung negative. Kamo na ba sa kay Councilor Ising ang OFW antes ka pauli ni kaginadulong pa sa balay ni Lacson hindi ka masakay kay mo stressikad ginadulong na sa City Health may graduation rights kanina mo gani may mga hatagan pa na sila mga sertifikasyon nga nagagi sila sa quarantine facility or nano pa na da? Correct, man. Pag kita mo may mga cake pa na gani. Oo, mga cake pa na gani kung kaysa nga bit-bit na dang mga miyembro sang concerned authorities ta mo? Oo, pero sa mga OFW man nga nag-celebrate. Tingala ko yung gani nga nakapuli sa balay nila. Kaya ka nang ang city administrator sa Alihis to mangkuton mo, siling niya, way man kami gani kabalungan, nagkagwa na. At sa ila bahin, way naman na sa ila, mo dito na sa quarantine facility. Oo, kag in charge da, ang facility in charge si Councilor Novero, pagpangita na dapat din pagdulong na sila. Amo na ganito nga lang nga nagkagwa ina, no kag nakapauli. Damo na ipaklaro ta karon kay Councilor Cindy Rojas nga kayon going pa nila meeting this time pero ang City Health Office tilibat ini na magapatigayon dira sa swab test kag monitoring gid sa sining pamilya nga amo ni ang ginatutukan nila subong bangod man tip additional ini kay kagapon alas 5 to nagluwang iban nga mga record way pa ni madala ang last to barangay Bata. Kibot lang kita nga pag alas 11:43 kagabi amo na ning information may barangay Alihis na nga nakasakay gili tricycad pauli dira sa ila balay nga nagasikad na sabi ko na pagdulong na sila ya dapat amo na ganing question nga nagsakay na isla tricycad yung problema tong isakyan pag ito nga sikad to ambot pa siya nag-sponsor kagawad sa panukoy kilapit sila to plan. Amo pa lang i-check ta kay ting tricycad problema to galing ka ang tricycad ya subex da lang to lapit mo. Galing kiti bisan lapit sila kay tinuparay sila.
Kagang question ito sa kwanto sa sa medalya, anong isakyan nila pagkatapos sa alis? Basi kung nag-jeep man to sila, ting mga tupad to, ano to? Yaman ka contact tracing sila. Ay na, ano man. Hindi tama intindihan kung bala, officially nga ginbuyan sila or ginpagwa na sila sa Medalya Elementary School or kusa. Kaya ang kung pamatiya mong isang barangay administrator, tong daw sila lang kung nagguluwa, kung nagpauli sila sa Dingapuluyan. Basi naglisensya sa magabantay sa eskwela. Basi mabakal sa dulcib lang, tapusan nagpuli sa iya. Napulik ba ya? Lugay naman kami din eh. Ay man nga po na. Amo pa lang i-check tayo kay Councilor Cindy. Kung ano ni ka, ang natabo nga ang kapauli ni sila. Sinong nagkumpas ka nagatag sa ila green light nga magalakat sila sa Rex. Nano nga update sila kang nanong palayag ni Dr. Grace Tan sa CHO Angot Dere. siya. Natapos niya quarantine period, sir. Amo to nga nagpauli siya, kag na-discover nga capacity. Nang asymptomatic man siya actually, sir, consult kami sa region pa, sir, kung what to do the next. Kaya asymptomatic siya, sir. Na-finish na yung quarantine period. Kag sa nakitaan naton nga mga concerned ang mga asymptomatic less likely maka-infect sang iban. Nag-consult pa kami, sir, with DOH, sir, what to do next. Kaya asymptomatic siya, sir. Okay. Hindi ta ng as per guidelines man, kung symptomatic pa ni pwede ta ma-swab dayon. Pero ang advice ng region is ipa-observe sila, i-quarantine lang sila pag ipa-observe if may mag-develop symptoms sa ila. So, bali ang barangay na lang bala na magbantay sila, Dok Subong? Oo, sir. Pagi sa BHERTS. BHERTS, sir. Saan pa ni siya nagpuli sila, Dok? Dugay na? Hindi man, do kagapon ko ay. Or the other day. Bali ba naging-recommend ka na sa kapitan nila? Nakaistorya na si Kuan, nakaistorya ng CHO man. Ako, hindi nga pamangkot ang Rex. Paano ni sila nakagwa? Sino ang nagtugot sa ila na magkapauli na sa pulian apisar nga tiway pa ang resort ulihi nagabot tag-ara na sila sa ila balay. Karon na, tiwag ta malabot ini ang nagauyat to kon in charge sa mga locally studied o detaining residents diriya sa Bacolod kung nung mambal niya parte sa ning panibago karon nagdugang nga kaso kung natabod ng insidente sa isang quarantine facility na nagapauli ang isa sa nagpositibo sa COVID-19. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon na aksyon at hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kadtuan ta si Aksyon Marlon Hidovia. Ini may kang tanan sa ginpatigayon man nga press conference sa sining adlaw ni Governor Eugenio Silacson nga kung sa din palayag ang gobernador nga Swiffer flights para sa mga returning Negrense residents. Luyag nga padayunon ni Gob Lacson ini mga kaksyon. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Sonorex nakasentro sa gihapon ang kampanya sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Safety sa mga nagabalik ng mga Negrense diri sa Negros Occidental, non-OFWs, kamano kon OFWs, kon locally na stranded individuals, ma-sure nga ini silang hilway sa kagaw nga corona. Nahon ko lang kay alas 5 ang takna kainasan kagahon. Plus adlaw-adlaw na Nelson Rex sa paginapot diri sa mga returning residents. Ang latest, alas 5 ang takna kainasan kagahon ay sa isanta ka mga repatriated Negrense OFWs ang nagdungka sakay sa Tugo Malasakit voyage sa Bredco Port, Sudad sa Bacolod. Pwede nga biyahe ang organisa sa gihapon sa National IATF kag sang OWA sa coordination man sang provincial government sang Negros Occidental. I-protocol sa gihapon ang ginasunod, ginkuhaan sila sang swab COVID-19 testing at gintugyan ini sila sa ila ginapulian nga banwa kag syudad ang iban
ang LGU gid ang nagapadala sang salakyan magasugat kay LGU depende naman sila sa mga desisyon hindi sila ang ipidalom sa home quarantine. So maning latest alas 5 ang takna kay nasang kagahon. So, ang sabahin naman sang palayag sang gobernador sa siring biyahe. Man kumaduruman kahapon nag-anunsyo na ang Philippine Airlines sang ila siring pagbalik domestic flights sa madamong lugar sa pungsod Pilipinas di nalakip to sa listahan nila. Ang biyahe nila nga by June 16 may ara sila Manila, Bacolod, Manila. Kaya man nga Cebu, Bacolod, Cebu. Tambal ni Gov, tingwaan nila nga maayo sa gihapon. Ining Philippine Airlines, kung mahimo, sweeper flights lang anay ang ila sa nga biyahe, tub-tub June 30. Sabahin pa lang sa Philippine Airlines. Mapadala man si Gov sang request letter sa isa pagit ka airline company nga mo ning Air Asia kung mahimo mabulig man sa sweeper flights. Mas mayo hambal sa gobernador nga hindi lang kung tani anay magbalik ining commercial flights kag commercial trips sa mga vessels. Ang sa mga vessels kung aeroplano may sweeper flights. At tingwaan man sa gobernador nga kung matigayon may araman sang sweeper trips no, sa mga Parco Action Regs. Ang good news, kagin palayag sa subong adlaw ni Governor Bong Lacson nga umpisa June 16. Why nasang travel pass nga ginakinahalang kwaon ang mga persona halin Iloilo, pakadto Bacolod, o kung halin man Bacolod, pakadto Iloilo. Ihimplora nga lugar. Andiyan nga lugar Action Rex, no need na sang travel pass hambal sang gobernador, nagabot sang June 16. Pero, ang protocol sa gihapon nga sundon, amo ini, dapat ang test sigihon, dapat ini mga naga-inabot, mapasugot sa ginatawag nga home quarantine. Kapagid, ang sa Cebu, kundi ang latest, nga nag-positibo sa COVID-19, LSI, a locally stranded individual, nga halin sa Cebu, atong taga-Banwasang AP, Magaluna, blood. Hambal ni Gov, naglaligad pa nga bulan, nagligad nga mga sinimana, yan naman sa may ginasiling dapat ang mga tao nga nagahalin sa Cebu, ka nagasulod rin sa Negros, sa Bacolod, dapat ang provincial government, ang city government, mangin mahinalungon sa pagpaton sini sa ila. So, ang plano nga nakahistorya si Gov Lacson sa kay San Carlos Mayor Tinato Gustilo. Kay hambal ni Gov pwede nga pasugtan ini mga locally stranded individual sa rin sa Cebu, pero diri maagi sa Toledo, palusot sa bayan sa San Carlos City, paagi sa Baruto. Both right Action Rex. Naghahambal man si Mayor Gustilo nga sila nga willing siya nga magpulig kag ini nga plano ang pahanugutan. Ang kinahalan lamang nga makuha ang provincial government sa Negros Occidental ang permission halin sa Cebu pagiban sila siri nga gobernador. Ehemplo pa rin sang gobernador ni Gov Bong Lacson, isa ka pamilya halin sa Toledo nga naka-experiensya sa bungsang problema kakabudlayan. Podluyag nila nga mag tabok kadto diri sa Negros pero hindi sila pagpahanugutan. Isang luyag man tagaan sa pagtamod ang provincial government once nga mayara sila sang permission nga makuha ikan sa probinsya sang Cebu. Yan si Governor Bong Lacson. We will continue to ask that we will only limit it to sweeper flights. And so the provincial government will still be managing the number of passengers coming in. Of course, we would like to fill up the plane as much as possible, but at least we know who are arriving. We will continue to request that. But we will also request PAL or
or whoever airline to allow those who have already bought tickets to allow them to take the said sweeper flight. From the beginning, I've already said we're very careful with Cebu also. In fact, I think one of our recent patient, number 13, came from Cebu. The plan now is to allow LSIs from Cebu to pass through Toledo, then San Carlos, meaning take the boat ride. I've talked to Mayor Gustillo of San Carlos. He's willing to allow that, but we need to get a permission from Cebu. Right now, there is a family who is in Toledo who is not being allowed to board going back to San Carlos. So I'm preparing a letter to Governor Garcia if they could allow LSIs of Negros Occidental to pass through Toledo, and then we will receive them at the San Carlos port. Sunod na adlaw, ginpresenter man sa gobernador ang summary o kung kadamon reaction rek sa mga locally stranded individuals nga nakabalik diri. Kadamon man sa mga tao halin diri sa Negros sa Bacolod nga nakabalik man dito sa Cebu o kung sa may Metro Manila. June 9, 10 kag 11 sweeper flight sa mga LSI. Ang June 9, 84 kag stranded negrense nagabot diri sa aton. June 10, 120. June 11 sa mga adlaw kay na-expectar o kinilauman mayara sang 152 nga magabot. Outbound o sa lingon ang halin naman diri sa Bacolod Negros Occidental na naggasakay pabalik dito sa Metro Manila. Ang June 9 may 151, June 10 148 kag subong June 11 156. Ang repatriated OFWs pagi naman sa Togo Malasakit voyage ay total nga 196 ginorganisa sang OWA kag national nga IATF. Ang sapal kag Air Asia nga sweeper flights may kabugusan 196. Ay total arrivals naman umpisa Marso 30 tubtub June 10. 949 ka mga OFWs, 1,459 ka mga locally stranded individuals, ang total 2,408. Laboratory COVID-19 Center sa Siloy, kaya sa kapugusan nga 738 ka mga test nga ginpatigayon, naka-release na sa official result nga 272. Amo pa sang nakapending hambal sang gobernador. Ang kaaksunugikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Probinsyal. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Daligid lang Aksyon Brian Morden kag Aksyon Eric Magbanwa. Sa mga kaaksyon ta diraho, kinanglan tagid nga may yara kita pang proteksyon sa aton sini ikayong lawas. Ginarekomendar ta sa inyo Santon Plus Herbal Capsule, no? Amo ni siyang pampatunaw sang bukol-bukol sa aton sining kalawasan. Hubag, sis, tumor, kagwaiter, Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon. Kaya mo lang ning makatabang sa imo, especially sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon, ang aton sinitumaron sa matag adlaw. O galion ta ha, ang pagtumar sang Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Sa mga kaaksyon ta dira Malakay Finance Corporations, base ko nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307.
May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Sa mga kaaksyon ta, pasensya gida kay pigado gid, pikit-pikit gid ta sa oras, dali gid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, pagkatapos balik lang ta sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon,
Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time launa impuntong aton oras kaduan tanay balita ni Aksyon Brian Norden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Colonel Palge Colonel Palge nga nagmando ini siya nga maghatag sang face mask sa kapulisan kung magakita nga may wala nagasuksok nga mga tawo. Kagla Castiliana PNP nagbulig sa DOH nga magpatigayon sang contact tracing sa mga upod sa nagpositibong residente sa among banwa. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Action Brian. Action Rex line niya ang style kag krusada ni Police Colonel Romy Palme maring OIC karon nga bago sa Nokpo. Sining mga utod na ton nga wala nagasuksok kon ka isa sang face mask nga yara nagabiyahe o kon nagalagaw sa sang komunidad. Action Rex. Sunod diri kay Police Major Edison Garcia Jr., amaring spokesperson sang Nokpo, ang proyekto subong ni Palge lain. Ginmanduan niya ang mga police stations nga magpanghatag sang face mask sa mga tawo na nagbayular sa protocol nga ginapatuman karon sang DOH. Ang ginhimo nila kung may ara sang rider, may ara sang driver o kung sino nga persona nga ila makitaan nga nagalakat sa dalan, nagasakay sa kung ano nga sahi sang salakyan nga wala sang face mask, tagaan. Hindi pagdakpon kundi tagaan kag pahangpon sang kamay nga pagpensyende kung ano ang butsilingon nga paggamit sang face mask. Action Rex. Sunod pa diri kay Garcia, nagpabaluman sila sa mga local government unit, naga-coordinate man sila and nagalao man sila basi may ma-share man dira ang anuman kung sino nga sektor, sino nga mga persona sa pag-donate man sang face mask nga ini. Kaya hindi gid man niya damo ang halatagan sa kung sino lang da ang masiklatan nila nga wala sang face mask. In fact, sang pag-umpisa sining COVID-19, labi na gid ang hugot nga pagpatuman sining pag-usar sang face mask, ang Negros Occidental wala pa sang may isa nga gindakop kag ginsulod abi sa custodial facility o kon ginpatiner for the meantime sa mga police stations sa wala nagausar sang face mask kay more on education ang ila sini ginahimo or ginaedukar nila ang tao. Government, so bali yung sa human resources pwedeng to the PNP, so may bigay yun para doon sa ating may paabot sa ating mga mamamayan. Lalo na yung walang face mask. Sabi ko pa kanina na one time na nag-ikot siya, nakita niya na walang face mask yung isang rider, binigyan niya po ng ating isang face mask. So instead din yung ating driver. Instead gali sir nga manakop mga atag face mask amo niyang gusto ni Palge sa pong sir. Yes, Professor Director. Kapulisan ngayon. So ano sir, yung face mask na binigay niya mga washable ito kasi pag sometimes yung iba isang gamit lang. Depende. Depende siya. Depende doon sa ating availability. Pero nakasell naman ito. So pwede dito mo sa at least sabi mo pwede siya magamit. Action Next, sa manang confirmation ni Garcia angot sining proyekto karon na actually simple lang pero dako ang bulig sini sa komunidad. Pero dugang din ni Garcia hindi man
Dutog sila, hindi man magpasuber man ang tao, bangon nga nakabati sila abi or nakabalo sila nga may hatag ang face mask ang kapulisan. Basta iban dira hindi na lang mag-face mask, so tama inughatag man si pulis, no? Hindi man kunubot silingon sila. Dapat kung may ara kagamiton mo gid kiti, way man gid sang dako man nga pundong pulis sa para gid lamang dira. Inisyatibo gid lamang sang PNP. Gina-check naton ang La Castellana PNP nga meron sang positibo dito sining COVID-19. So diri open solo diri kay Sir Police Captain Bustamante, Ramel Bustamante sa La Castellana PNP, kagabi nag-contact tracing sila, nag-upod sila sa DOH, no? Pero kayang pinakamayo lang diri sa ila nga area kay ning nasambit iya nga pasyente nag-positive halin iya sa Cebu ni siya, nagrikta ni siya sa Ibi Magalona sa may healing center. Kaya ginpapauli sa La Castellana. Kag pagabot dito gin-isolate man sa gyapon, araman sa gyapon sa ginatawag nga quarantine facility. So wala siya nakalibot sa komunidad sa La Castellana. Why gid man dapat sang kahangawan? Magluwas gid lamang sa iya sining live-in partner kag iban pa to nga tawo nga upod niya. Namo tong gin-check nila kagabi Action Rex. Pero pinaka-latest sinimat tiniyon kagabi suno kay Bustamante ining nasambit nga pasyente gin travel ini balik liwat ara na subong napahamtang naman sa quarantine facility sang Ibi Magalona Action Rex. Wala na dito sa Banwa sang La Castellana. So ginpanugyan ni Bustamante sa pumunuyo sa La Castellana, hindi dapat magkabalaka kay upod sang DOH ang PNP sa pag-secure labi na gid sa mga upod niya sini kag way na gid man sa problema pa na agapan ini sa mas temprano. Pero timo na, hindi na gid maghatag sang kumpiyansa. Amo na ang balita gikan sa Nokpo Aksyon. Brian Morde nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ta dira, yari nang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, ang Evergreen Herbal Capsule, no? Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, kag madamo pa. Nagadugang man sa supply sang kakulang sa mga vitamins kag minerals sa aton sining lawas. Magkabulig man sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kumplito ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA o kung Food and Drugs Administrations. Mabakal ini sa mga sukin ninyo nga mga butika malapit sa inyo sining lugar. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule. Ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining ihibalo, magpakigangot lang, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-1264595. Mabakal ninyo ini sa banwasang Kawayandra sa Butika Sandria, sa Dangkalan Drugstore, Aramandra sa Dangkalan, Ilog, Negros Occidental, sa Mid Plus Pharmacy, sa Kabangkalan kag Jormed Pharmacy. Sa sudad sa Imamaylan dira sa Leonor Pharmacy kag Blanca Flor Drugstore. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian, kadtuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa, parte sa sining pag-ambos blan. Anong latest to sang pulis sa Nukpo nga ginambos? Padayon pa sa gyapon ang pagpangusisa sang Police Station 4. May duha tubtob 3 ka persona nga ginatutukan ang kapulisan nga posible may angot sa among kaso. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Action Rex. Ayo di purma. Abi ko kunanong imo nga plastada likay hahay. Ang mga resulta sa bugnaw nga panahon, Action Rex, no? Oo. Kuhan ka bala, makagamay ka nga makakulokanta. Bisan ugum-ugum lang. Ugum-ugum, batuan ba? Ayo di purma.
Ay, party. Nagabatsyag ka, nagabatsyag ka. Nagabatsyag ka sang kabugnaw sang panahon, no? Gani man, doon ka namin isang panahon. Sumong daw marubugnaw gawar. Ipagit na sa kinatawag nga ili-ili. Bo ili-ili. Ili-ili, tulog anay. Ayo, di purma. Wala diri si mama sa balay. Good night, Oo, no? Maulanon nga panahon, no? Maulanon ginang chimpo. Sumong. Nami sinaksurox ko may saging kabilang habal-habal. Abi ko kung kinasagin ko doon, amo ka na ni. Hindi sa saging lang habal-habal lang. Tapos may yara kagamay nga ginatawag sausawan nga tinapal. Oy, yun nagsurex. O tinapal ba nga ginisa? Saging bagnas. Wow, kananam. May pares ka na nga kape. Wow, sus. Kanamit. Hindi ka pisan kamuti kahoy na lang, Blas? Oo. Ay, mga rapo nga kamuti kahoy. Wow. Isaw-saw mo sa Kung wala kamuti, kahoy na lang Ayo, di purma. Hindi mo. Hindi naman kamuti kahoy Kamuti na, may kahoy pa. Gani. Muna mga namin nga mga kalanon sa mabulubog na o kag maulano nga panahon. Laban. Boss, gani wala opisina, no? Independence Day. Independence Day. Boss, pizza 12. Oo, way upra. Gani man. Ate, sige lang mayo na. Mangumpra ta. Sang kamuti kahoy. Abi ko sang asin. Ayo, di purma. Kay Ayesa One Ven. May lang nga pag-monitor, no? Kay Ayesa One Vin. Sa din sa? Ambuta? Base sa, Japan? First time niya ko kuno nga nakita on air. Sa live? Sa live. Since 1997, pang pamati sa ako. Subong niya lang ko nakita live. Sa personal live? Ano mamban mo sa kay Action Rex? Way kita da? Ayo, di purma. Para rektanay na lang. Nadra halong kagit, no? Wala kita da? Way kita da? Ulo aslik lang da. Pag may sobra, no? Pag wala sobra, okay lang, no? Ay, puti. Karon yawat pa man na mo. Sa muni nga mga chimpo nga maulano, no? Laban Di na siya nga lugar man. Ambuta? Namin talaga butay ka din ng lugar ko din sa bula. Gani. Para mabalanta kag mapadalmanta, no? Mapadalmanta ko anong dapat dira, no? Daw nag-upod gid ang gwaping sang 80s ba? Kita ka na mga idol ko ba? Sino na? Kita ko na. Si Bong Gilaran. Bong! Kamusta ka ta, Bong? Ikaw po ay kagigahalong, ha? Sino nga Bong man? Basi, Bong anong apelido ya? Bongbong kita. Ayo, di purma. Gilaran Gilaran? Okay. Mga mga 80s? Mga 1980s. Tsura tayo, tigulang na sila. 80s, tayo mataon pa Ha? 80s, 80s man, mabataon man. Luligot na sa 70s Ayo, di purma. Sobrang bilbaton. Ikaw po ay kagigalong po, ha? Paghalong ganis yung mga gina-comment mo sa FB, ha? Basta maglabay ang ATM, kamasana ka nga basura. Unang problema, Dana. Bong Gilaran na komenta sa Facebook kung 20 Mayo, ha? Si Madam Virginia San Antonio Olpendadra sa Barangay Estefania. Good PM lang, Mama. Kadlaw lang daw, Mama. Kadlaw lang daw, Mama. Basta importante wala lang sa taong iban. Kaya kung may taong iban, makakita si mo. Masalaan ka nga po. Ayo, di purma. O tinanong latest nga magambo sa pulis nokpo niyo. Latest development sa kaso ni Police Staff Sergeant Miguel Perez. Apat kadlaw na kaligat ito medyo blanco pangkapulisan sa pagkilala sining mga persona nga nag-ambos kay Perez. Apisar nga may ara sila duha to tatlo ka mga persona nga ginakabing nila person of interest. Pero ito siling ni Police Major Charles Reber, ang hepe sa Station Number 4, nga kinanglano pa nila ang mga mabukat ebidensya nga magtumod sinang mga persona nga gina-mention nga base may angot sa pag-ambos sa kay Police Staff Sergeant Miguel Perez.
Pero sa gihapon wala nila diri kinadula ang possibility nga may angot ini sa obra ni Perez adto nga sang inisya na destino sa Drug Enforcement Unit operation. While abot kati nagapati man si Police Major Charles Siber nga basi may mga tao nga naakig sa kay Perez kag ginambusan ini siya sa itong naglikan nga daw dira mismo sa may area sang Camilot sakop ini sa Barangay Estefanía. Siling ni Hyper Action Rex nga kung nga nakitaan dito sa lugar nga plastado ang salakyan ni Police Staff Sergeant Miguel Perez. Sono sa iya nga nakamaneuver kay Mang Lisi Perez kag gintingwaan niya nga mabahigat iya sila nga salakyan bangod nga nakitaan niya nga ang burst of fire dito nagahalin sa ibabang porsyon sang sining sa lugar sa ini sa ginambos kag iya ginhimo ginpalipod ya ang iya sa salakyan ginparke niya sang gusto kag dito nakamaneuver ini siya nga makagwa kag makapalagyo sa mga persona nga nag-ambos sa iya atong nagligat nga adlaw. According sa iya, no? After the incident, part po sa iya, immediately nag-maneuver siya kalagkit kay this ng ambush fight wherein ang mga palak na nagwa siya. And then, para madunduman niya, may na-recover pinalik po nga 9mm na live ammo. So, according sa iya, posible iya to kay posible na double cut yan iya nga armas na mga service firearm na loaded and then yung cut na nag-relate ang mag-amo. Ang trajectory examination ginahulat karon ng resulta ni Police Major Charles Sever kag ang ginapatigan nila nga back tracking sa lugar sa diin nag-withdraw ini mga persona amo pa na karon ginahulat ni Major Sever nga resulta sa ila sini padayon nga investigasyon. Ang inyong aksyon sa Bacolod. Si Raymond Alarcon Sagalhog, monitor sa opisina ni Kong Greg Blanimo. Ay, okay. Regards na kami kay Kong Greg, Toto Raymond. Tiway kita da? Ara na, no? Doon gala po gani sa Corex, sang Talababla. Gani man, din niya to na pang pudyot man. Ito na sa may higas sa Riverside. Ayun, di purma. Uti, sige na. Hindi tambok itong tarapan ito, Raymond. Alaban eh. Sige na pa ng kunan sa Action Rex. Oo. Maninig ko mag-init-init na. Oo, gani man. Matulong listo to, Raymond, no? Oo, but kumayaran na nagapangwa subong na, kaya daw nagtalalambok na siguro na eh. Oo, lawig itong tagilinit mo. Oo. Pwede pa na guro si ito, Raymond, na makabaka sa suki, Pwede Kag makatilaw taliwat, no? Oo. Damon-damo, ate. Report sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Pagmano nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, dagang salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daw lang alang ko sa tiyempo, ho. Daligid lang sa mga kaaksyon tadra, buwas lang kong bawi sa inyo. Sa mga greetings tadab lang waita mabasahan, buwas lang kong mabawi, ayo lang Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balas
Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded Balita, banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 23 ang aton oras lang na ta sa tiyempo sa sining bahin mapag-goodbye na kita sa Huwebes nga edisyon sang inyo sining palatuntunan. Salamat gid mga ka-aksyon, kita-kits kita buwasa diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB.
Standby na sa This Is My Life, sunod sa diniginamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. I play the part while I make you laugh. Someone else thrills your heart. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,